Sa Libertad Antique, bombero ginbuligan nga makabatang Iloy nga naalangan kag wala gilayon nadala sa ospital. Madamo sang netizen ang nagdayaw sa ginhimo sang bombero ilabi na kay ginluwas sini sa peligro ang kabuhi sang Iloy kag sang lapsag. Nagapakita lang ini nga bisan diin ka man o kung sino ka man, igapadayon lang nga ipalapnag ang hashtag spread kindness. Aton kilalahon si FO2 Hil Filaro III, bombero na, nurse pa. Nakatutok, Josel Huesca. Ginbago ni FO2 Hil Filaro III ang pagtanaw sang publiko sa mga bombero. Nagserbi nga midwife o konduktor si Filaro sang ginpabata ang naalangan nga Iloy. Samtang nagahulat nga may masakyan nga ambulansya, gindala na da FO2 Filaro kag FO2 Rolly de los Santos ang nagapasakit nga Iloy sa opisina sang MDRRMO Libertad. Mation-tion pa, wala na gid mapunggan kag nagbata si Jessica Dayuday. Isa ka baby girl nga naluwas sa peligro lakip ng Iloy sa bulig sang bombero. Pati man ako nga gin-guide man ako siguro ni Lord nga napabata natin siya sang successful kagawaay komplikasyon. Base matingala kamo kung paano nahimo ini ni FO2 Filaro. Antes nakasulod sa bombero, tuig 2010, isa na ini ka-registered nurse. Ang ibanda sa nag-iisip nila ang Bureau of Fire natin sir mga katapos ang Bureau of Fire pamatay sunog lang gidway sila ya kabalo nga ang aton mga bombero, mga professional na gali may nurse nakita, may mga engineer, may mga teachers, may mga architect. Ikaduha na ini nga may ginpabata ang huwaran nga bombero. Gani pila na ka-awards ang iya nabaton. Kalakip na diri ang top 10 outstanding firefighters of the Philippines. Sa mga naabtan niya na sa iyang mga achievements na padayunon niya lang kay sina ang aton nga mahal nga makaapo kag ang pumuloyo makita gid kung anong ginimuan niya. Kung ang pagbulig wala sang ginapili nga oras o kung sino ang dapat buligan. Ina nga kinaiya sang tawo ang matuod nga may buluwanon nga katuyuan nga ipalapnag ang kaayo sa iya sig katawo nga wala sang kabaylo. Pero para kay FO2 Filaro, mas dako pa gid nga katungdanan nga magbulig sa publiko kunyara ka sa serbisyo. Willing gid sir magbulig sa mga pumuluyo. Kung in case may problema, kung may mabulig kami kadto lang sa among stasyon. Para madumduman sang ginikanan ang kaayo nga ginhimo ni FO2 Hil Filaro III, ginpangalan nila sa bata, Jillian Estrella Mateo. Balita halin sa Libertad Antique, Josel Huesca, One Western Visayas.